This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagapabilin sa gihapon sa Regional Personnel Holdings and Accounting Unit o kon Rphau ang pila ka mga kapulisan nga nalakip ang pangalan sa pagpatay kay Delfin Britannico sa Enero 19 tuig 2020. Inangin pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sang Police Regional Office 6 sa interview sang Radyo Bandera Iloilo matapos ang ginpagawa nga orders ng Department of Justice nga dismiss na ang kaso batok sa mga kapulisan nga ginapahayag involved sa nasambit nga krimen. Sunod sa natungdan, 3 sa 6 ka mga pulis nga sanday Police Master Sergeant Bernie Escorial, Police Staff Sergeant Michael De Felipe kag Police Staff Sergeant Freddy Libuon ang padayon nga nagaduty sa Rphau matapos nga gin-relieve ni anay PRO 6 Director Police Brigadier General Rolando Miranda sa City Drug Enforcement Unit o CDEU sang Iloilo City Police Office. Dugang pa sang natungdan, ginaulat pa ang mangin order ni PRO 6 Director Police Brigadier General Flynn E. Dongbo sa nasambit nga mga pulis. Nahibaluan nga nagapabili naman bilang Deputy Regional Director for Operations sa DRDO si anay ICPO Director Police Colonel Martin Defensor Jr. matapos gintudlo nga mastermind sa pagpatay kay Britannico. Sa check natin ma'am no, ang tatlo na mga police natin yung na-mention mo, presently diri sila assigned sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit natin diri sa Police Regional Offices. Report nagikan sa Campo Delgado. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera